karne, pagkaon nga permi presente sa aton lamesa. Pero sigurado ba naton nga aton gikaon malimpyo, luwas, ngan inspeksyonado? Ini nga ordinansa ginhibo base masiguro nga ang mga meat shop sa Calbayog na susunod sa saktong regulasyon. Inen speak up kundiin balaod atong ginihimay para sa kaupayat sa tanan. Ako si Vice Mayor Rex Tagungman. Welcome sa episode 6. Speak Up! Mga ikasiko Calbayog nun, maupay nga adlaw. Yan nga episode atong tututukan ang Ordinance number 2012-05-001-A. Ang ordinansa nga nagre-regulate sa pagtukod ng operasyon sa mga meat shop sa aton syudad. Kaupod natin liwat yan na ang SP Secretary Manadayday Curtado. Maupay nga adlaw Manaday? Maupay nga adlaw Vice Rex. Nan maupay liwat nga adlaw sa aton mga igkasi Calbayog nun. Nalilipay ako nga makaupod liwat yan nga episode para hisgutan ini nga importante nga ordinansa. Manaday, nano ba ang kinatawag nga meat shop sa malasan ordinansa? Ang meat shop mao adto an outlet o tindahan sang karne nga nahihibutang sa gawas sang public market. Kinahanglan ini rehistrado ngan aprobado sa lokal nga gobyerno. Dida sini ginbabaligya, ginpapak o gin-store ang karne ngan meat products. Naan ang mga kinahanglanon para makapagtukod sa legal nga meat shop? Kinahanglan sundon ang masunod. Una, site requirement. Diri pwede ibutang ang meat shop sa sulod sa 50 meters tikang san eskwelahan, simbahan, hospital, funeral establishment, ngan iba pa nga pampubliko nga lugar. Dapat 75 meters tikang sa slaughterhouse o abattoir. Ikaduha, building construction. Dapat elevated ang mga lamisa para sa karne. 75 metro tikang sa salog. Katulo, sanitation facilities. Dapat may adapt potable water, drainage, solid waste disposal ngan stainless o tiled sink. Ikaupat, mandatory equipment. Dapat may freezer, chiller, aircon, chopping board, mitso ngan stainless display table. So Manaday, diin ba dapat magtikan ang supply sa karne? Kinahanglan nga ang karne tikang la sa slaughterhouse nga lisensyado, may silyo o marka, ngan may kaupod nga meat inspection certificate. Naano ang kinahanglan kan permit sa usang nga meat shop? Kinahanglan magkuha anay sing sanitary permit tikang sa City Health Office antes mag-operate. Kung may renovation o extension, kinahanglan liwat sa bag-o nga permit. Kinahanglan may health certificate, BPLO occupational permit, ngan personal protective equipment ang mga personnel. Aside sa mga ordinansa Manaday, nano ba ang mga balaod nga ginsusunod kabahin sini? Ginsusunod gihapon ang Meat Inspection Code of the Philippines or RA 9296 ngan ang Sanitation Code of the Philippines PD 856. Ini nga ordinansa diri naguusahan kundi kabahin sa bugos nga sistema sa food safety. Sino ang nagmo-monitor o nag-iinspeksyon sa mga meat shop? Ang Meat Inspection Task Force sa syudad ang may responsibilidad nga mag-monitor nga mag-inspection. Dugang pa, pwede gamiton ang executive order para i-deputize ang mga barangay officials ng tanod para kontra sa hot meat o illegal na karne. May hotline ba para magreklamo o mag-report? Oo. Ginmando nga magtukod sin hotline para masabtan dayon kung may meat shop nga diri nasunod o nagbabaligya sa hot meat sa barangay. Nano lihitabo sa mga meat shop nga diri nagtutuman sa ordinansa? Ang mga meat shop nga rehistrado na antes maaprobaran ang ordinansa may 2 ka bulan tikang sa effectivity date para mag-comply. Pero sa mga lugar na rawis, ng bagakay, diri na ginaalaw ang bag-o nga meat shop
gawas la kung aada sa bago nga public market. Nanon mga penalty kung diri sumunod. First offense, 1,000 nga multa plus first warning. Second offense, 2,500 nga multa plus last warning. Ngan third offense and beyond, 5,000 nga multa plus revocation sa mayor's permit. Mga ikasikukalbayog ang kalimpyo sa aton karne, diri lang trabaho sa butcher. Trabaho naton ini nga tanan. Sa mga operators sa meat shop, ini na ordinansa para sa iyo. Base mapadayon ang negosyo nga malimpyo, legal ngang sigurado. Damungo salamat mga kalbayog. See you next week!